Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sabado kita subong nga adlaw. Kamusta dira nga aton nga mga kaaksyon nga nagapahunay-hunay sa siniang nga tinion. Ang mga nagatrabaho ti subong off. So, may iba naman iya nga may ara pa sa trabaho for half day. Kaya alauna 29 na sa karon ang ibang ti nagpuli na ni. So, kamusta din ang aton nga mga kaaksyon nga nakatutok na sa subong iya nga hapon sa programa This Is My Life. Iyon naman ang inyong alagad, ini si Inday Ann at talos temporaryo sa kay Tita Wilma Sugaton. May pagkapaang pasakaroon ng aton iya nga mabatsyagan. Tomorrow, Valentine's Day na gali. Si Action GM ginapakita-kita yagid agapon sa ako ng iyang ginatago. Well, anyway, sa itong mga ka-action nga nakatutok na, thank you so much. Kaga mayong hapon dira sa inyo. Bukas naman ang among nga tax hotline para sa inyong mga mensahe. Ang Sir 963-75708-874. Sa liwat ang among tax hotline para sa inyo ang mga greetings. Sir 963-75708-774. Ag-antas man ang tanan, mag-share ako danay sa inyo sa aton man nga weather forecast sa siniya nga adlaw. Kay base dili sa record man sa nga pag-asa, ang northeast monsoon hangin amihan na padayon nga nagaapekto sa northern kag central Luzon. Dili naman ang kabugusan sa Western Visayas, lakip na dira ang syudad sa Bacolod syempre kag Negros Occidental. Maka-eksperyensya sa nga magrugal umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod ina sa localized thunderstorm. Mahuyang naman tugto ba kasarangan nga huyop sang hangin ang nagikan sa nasidlangan pa kanto nabagatnan nasidlangan ang maeksperiensyahan sa kabugusan sa Isla San Negros.
syempre, may kasarangan man nga pagbalod ang kadagatan. Ang temperatura naton yara nag-range sa 25 to 31 degrees Celsius. Mga alas 6 just kay nasang aga sa nagbutlak si Haring Adlaw. Kag mga alas 5:55 naman. Uy, temprano siya tunod sa karon iya or sa siniman nga adlaw. Okay, so kamusta lang dirang aton nga mga ka-action nga iban subong nagapamiho-miho samtang nagahigop sa mainit nga kape. Para pampadula kuno sang tuyo. Well, anyway, ano pa kita mga dapat naton nga mga bantayan sa sumong iyang edisyon sang This Is My Life? Isa sa mga concerns sa karon ang problema baboy. Ang mahal sa presyo ng baboy, di ba? Hindi na gid ko sure kung pila subong dra sa tatlo dre ka merkado sa Bacolod, pero for sure gid ya mahal. Ay man ang inisa karon ang ginatutukan man sang Department of Agriculture. Even gani ni Presidente Rodrigo Duterte agud man nga ma-address ang ini nga problema. Kay ako unta ang pandemic dako gid nga nag-apekto sa mga ilabi na gid sa aton iya nga mga ka-action bala nga mga nagahupot or may ara sa ginahuptan nga sapat, baboy, manok, ni subong ang daw nagmahal-mahal gid. So ang ako niya share sa inyo sa karon ining ginset nga presyo sang Department of Agriculture para sa mga ginabiyaheng baboy padulong dito sa Metro Manila. Nabatian ko man kagina sa report ni Action Eden do may ari man sang issue diri. So subong amo na ang do I think bilogid nga pungsod ang naga problema angot ya sa presyo sa karon sang karne sang baboy. Kag syempre tungod na mention ko man sa inyo ang advance Happy Valentine's. Ang aton iyang authorities wala ginagakulang sa pagpahanumdom. May Valentine's tuod pero ti ang presensya sang COVID-19 nagapabilin. Ang panugyan, pahanumdom nga iobserba ang health protocols. Kag ti kon pwede pa man lang, hindi man isiling si PNP nga ano tawag na, ng bigo or something nga single. Ini pahanumdom lang gid sang PNP sa aton. Nga kun pwede pa lang, kun makapangita sang ideya para iya sa pag-celebrate sang Valentine's, pwede na lang sa inyo mismo sa sulod sa inyo nga puloy-an. Kaya para ma-secure man kag ti hindi ka dira ma-expose sa madamo nga tawo. Kaya I know bisan ano ni nga pahanumdom ang mga tawo ya malagaw gina. Tinatuon pa nga daan weekend, Sunday. So for sure natuon man siya for family day. Balantayan naman and maybe ang aton iya nga mga kapulisan may ara na sanggin pang plastar man nga mga personnel particular day sa syudad sa Bacolod agud nga ma-monitor ang pinaka mga kaladtuan mga lovers, families, friends, di ba? Kay sure ginaya ang pagtumpok-tumpok balasang tawo. Well, anyway, karon nagakon man nga idugang pag-share sa inyo ang details man sang sina nga mga ginpang headline na kon sa inyo. Kag syempre, wala kita subong sa nga pagbasahon nga sulat ha. Ay ano lang tawag sina man. Kung sa obra pa day off. Wala sa obra no. Wala kita danay sa pagbabasahon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Pero may aga kita sa gihapon sa aton nga horoscope. Aton nga horoscope for the day. Aton kapalaran for today. Kag syempre bantayan man nato ng aton nga FYI portion. Career na lang ni Inday ang
advance Valentine's. Di amo man inakaroon ang i-share ko sa inyo. Ang akon sini topic na hanungod ini sa survey nga ginpatigayon sa SWS sa diin 50% lamang sa mga Pinoy ang may ara sang malipayon nga love life. So ano balaayhan, ano ang mga barriers kunya 50% lamang. Kag sino or sanday sino ang mas na feel nga muna malipayon ang ila yang love life. Kay may ari diri sang tunga-tunga man ang SWS, ang abi couples, may ara naman married, may ara naman yang tawag na ng live-in. So amo na karon ang aton man nga pagabantayan. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38 na kita. So sa akon nga pagbalik, standby sa aton mga ka-aksyon, agod ihatag ko naman ang aton iyang detalye sa headlines ko nga mga information sa national. Kag syempre para sa bilog nga pungsod sa karon nga nagatutok man sa aton iyang programa sa sininga-tinio. Apang antes, yari anay. Aton dahil na mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot. And mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga nagatutok sa aton nga Facebook Live. Oy, damo-damo na sila. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Si Sir Noel Amar, done sharing na kuno and likes pagid. Thank you so much man. Okay. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Indayaan. Advance Happy Valentine's. Please greet. Advance Happy Birthday. Okay. Advance happy birthday to my sister-in-law Erlinda Fernandez para ko nubwas. Wow, na timing good sa Valentine's. Keep safe and God bless. Okay. Kay Ma'am Mary Joy Camero, ngayong hapon, watching from Singapore. Advance happy Valentine's man. Sige, thank you so much. Ginatamyaw gali dayon ni Sir Noel Amar, ang friend niya nga si Ma'am Vanessa Mayo dito sa Minnesota, sa USA. Okay. Sakay, Ma'am Marlene Plotenia, dan naman ko sharing and likes. Sakay Action Bia Jonathan, mayong hapon dira si mo pare. Sakay, Ma'am Jean Oy Cesar, good afternoon Indayan, monitoring always happy Valentine's for tomorrow. Okay. Ay sakay Sir Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sa Mabini Coral. Thank you so much, Ged. Sakay Gina Herona Fernandez, Ma'am Gina, mayong hapon, naga-monitor advance happy Valentine's para buwas. Okay, sige. Sakay Sir Rex Estrella, Indayan, ginatamyaw ko gali lolo ko, galantaw sa Action Radio diri sa La Carlota City, sa may Barangay FJE Village. Sige, thank you so much. Sa Pamilya Ramirez, sa Barangay Granada, Alangilan, enjoy listening. Sige, thank you sa liwat sa mo, Sir Alex Montesa. O kaya, Regentan Villalon, dira sa Banwa sa Manapla, manghod wala ka duty, subong no? Ay, si Erning Albino, mayong hapon man. Sa kay Lizel Pronoble. Lizel Pronoble Villalba. Good afternoon. Watching from
Binalbagan. Thank you so much sa kay Remar Gicano Haliasgo. Good afternoon. Monitor lang kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tami ako family, Haliasgo Gicano Salvatierra Robles family. Ayun ako to. Kaga advance happy Valentine's kay Sir J. Boy Arbias mayong hapon man. Sige, madamo nga salamat sa inyo yang pagpadala diri sang inyo man nga greetings. Standby kita danay para sa aton nga dugang nga information nga i-share nakon sa inyo. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:47 na kita. Pabalik diri sa aton programa. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, matiyo na sa pag-share man sang detalye sa akong iagin headline kagina. Ining nahanungod bala sa problema sa karon sa kamahal sa presyo sang baboy. Ang kada kilo sa mga baboy. So, angot sini nag-plastar sa price cap ang Department of Agriculture para iya sa mga ginabiyahe nga mga baboy pa kadto sa Manila agiman sa Transport Support Subsidy Initiative. Isa ini ka tikang agud nga ma-stabilize ang presyo sa karne sang baboy. Sa Memorandum Order Number 31 Series of 2021 nga ginpermahan sa Pebrero 9, ginpahayag diri ni Agriculture Secretary William Dar nga ang presyo sang ginasagod nga baboy itingbon ang transport subsidy kag farm gate price, meaning i-plus Bot silingon kung halin sa Mindanao ang presyo, ang transport subsidy nga balayran abi ara nag-range siya sa 144 pesos. Ini sa Mindanao pa lamang ha. Dugangan ina sa presyo sa farm gate or ang ginatawag man nga farm gate price nga 21 pesos. May kabilugan 165 pesos ang kada kilo. Sa Visayas, Bicol, Mimaropa sa Region 1 kag 2 naman, ang ilang nga transport subsidy 155 pesos. Dugangan sang farm gate price nga 15 pesos equals 170 pesos ang kada kilo. Kag sabahin naman sa Central Luzon kag Calabarzon, mahal-mahal ni ila. 170 pesos ang transport subsidy plus ang farm gate price nga 10 pesos. Ang total 180 pesos ang kada kilo. Apang naghahatag man diri sang palayag ang Department of Agriculture kung sino lang ang pwede nga makabenepisyo sini. Syempre, ang mga suppliers, sellers, racers or mga traders dira sa ginasagod nila nga mga baboy o kun na balang mga baboy nga may ginkontrata nga manugbakal sa Manila. Pagti siyempre, dapat sertipikado man ini or ginsertipikahan sa mga regional offices sang DA. Agud iya siguro nga ini siya ang naglabay sa husto nga proseso. Ang isa pa nga i-share ko sa inyo, ining nahanungod sa paandam, panugyan, pahanumdum sang aton Philippine National Police. Nag-react kagid JM sa akon. So, angot diri sa report man na nanawagan ng Philippine National Police sa mga magnobyohanay. Kung pwede, i-observe ang health protocols. Sa imo dira JM, kung may plano ka buwas, i-observe ang health protocol. Gapaturong gid sa sakon ho. Ginatudluan ta malang kaya? Batian ko di bala imo nga ginareklamo. Well, anyway, joke lang na JM Ang panugyan diri observe health protocol. Syempre, ang pinaka number 1 gid nga dumdumon ang pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield kung nagasakay sa de pasahero nga salakyan. Kag syempre dapat may balon ka dira nga alcohol. Kag kung may available man na pwede makapanghinaw, kung pwede lang magpanghinaw antes ang pagkaon. Hindi syempre alangan ma-date ka, wala ka may makaon, di ba? Pero ang mas gina-prefer sang aton iyang PNP, kung pwede pa lang ang pag-celebrar sang Valentine's Day, pati gayuna na lamang sa inyo nga sulod sang puloy-an.
Kay sulod diri kay PNP spokesperson Police Brigadier General Eldebrande Yusana, mas maayo kung sa sulod na lang mismo sang balay kay ti makasiguro ka angot sa safety sang pagkaon nga imo yang ginhanda kag syempre masiguro mo man nga hilway sa COVID-19 kay mga kaupod mo man lang upod mo man mismo sa sulod sang puluyan. Pero kung gusto mo gid nga magwa first time inaabi para gusto mo nga mangin memorable, make sure lang nga naga-comply sa minimum health requirements kay para man ina sa safety sang tanan. So sunod diri kayo sana may pila ka mga hotel kag motel ang nag-resume na sang ilang operasyon sa piyak nga nagapadayon ang ining pandemya or COVID-19 pandemic. Pero ti syempre ang istrikto nga pagsunod sa mga protocols man, guidelines nga ginpatuman sa National IATF. So hindi man dali-dali nga makapinagusto lang ang aton nga mga hotels and motels. Kagang isa pa nga diri ni Yusana ang pahanumdum niya bala. Kay may pila ka mga establishmento nga ginagamit pa sa gihapon bilang quarantine facilities. So, sa mga couple dira, kung gusto ninyo nga mag-check-in o mag-tiner-abi, mas maayo nga i-check danay o sisaon kung nasunod ang ila yang mga minimum health protocol kag ti i-make sure nyo man nga layo ka mo dira or hindi bala ginahimo nga quarantine facility. Kumbaga, separate siya iya sa inyo man. Kaya mas maayo na iya nga manigurado ka. So, amo ni subong ang ginapahanumduman sa aton iya nga Philippine National Police. And I know for sure man ang aton diri nga local government sa syudad sang Bacolod may ara man sang pahanumdom sa aton iyang mga kaaksyon nga luyag maglagaw or luyag mag-date sa buwas nga adlaw. Ang importante, halong-halong lang. So, sige, 1:54 na kita. Sa aton mga ka-aksyon sa akon nga pagbalik, ang ako naman iga-share sa inyo ining aton FYI. Kay man nagwa sa Social Weather Station Survey or SWS Survey nga 50% lang kuno sa mga Pinoy ang nagpahayag nga happy ang ila yang love life. So ina karon aton man nga pagabantayan sa akon iya nga pagbalik. Apang antes yari anay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagayang na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:02 na kita.
And this time, atiyo naman sa pagbasa ko sa nga FYI for your information sa aton iyang mga kaaksyon nga naga-problema angot sa love life at char lang. So, ang aton nga topic sa sumong iya nga tinion, ining may angot sa 50% lamang sa mga Pinoy ang nagpahayag nga malipayon ila nga love life. Ang ini nga survey ginpatigayon sa nga Social Weather Station nga kung sa diin ginhimo ini siya sang November 21 to 25. So tama pa siya kalayo, but then subong lamang nagwa ang resulta. Kaya ti syempre gin-consider diri ang ginatawag man nga Valentine's Day. Panggali, hindi pa ini siya ang makabig nga pinaka manubo. Kay man sa 2014 ang SWS naka-record 49%. Isa lamang ka porsyento, pero kung i-total na or i-vary gid abi ang mga respondents, dako na ina siyang agwat. So sige, diri na kita. Sa mga respondents, 31% ang nagpahayag nga ang ila kunong love life kuntani mas mangin malipayon pa. 18% ang nagpahayag nga wala sila iyasang love life. Sa duwa, 13% ay nagpahayag nga kuntani mangin malipayon pa ang ilang love life. Ang 18% naman ang nagpahayag nga wala sila sang love life. Kag i-mention ko man, ang ini nga survey ginpatigayon November 21 to 25 para sa 4th quarter sa 2020 Social Weather Survey, gamit man ang face-to-face interview sa 1,500 ka mga adults. Ang daw dako-dako diri in terms of sa sampling error margins, amo ang iya ka Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Ara sila iya sa 6%. Ang iya sang Balance Luzon is ara naman sa 4%. Ari ho kay natakol man ang selebrasyon bisan iya nga may ara sang COVID-19. Sa siniman nga survey sang SWS, ang mga respondents sa 31% sa ila ay nagpahayag na sa pihak sang COVID-19 i-celebrate sa gihapon nila yaang Valentine's Day. 31% man ang nagpangduha-duha or undecided. Wala pa sila sang pinal nga desisyon kung bala i-celebrate nila o kung hindi. Kag 27% ay nagpahayag nga hindi mag-celebrate. Sa mga gusto iya nga mag-celebrate, ginpamangkot man kung diin ang ila ya gusto nga kadtuan agud nga ma-celebrate ang ining Valentine's Day. 45% ang gusto nga magkadto sa or mag-attend iya sang syempre church service or pagsimba abin. Pinaka do mayo gid man ni siya nga sa inyo iya nga paglagaw, pamilya, couple, magabyan kay natuon pa bi nga Sunday. So timing gid pagkadto sa simbahan para iadungan nga magsimba. So 45% ina dira ay nagpahayag nga gusto nila iya nga magkadto una sa simbahan para magsimba syempre. 27% naman ang nagpahayag nga magahatag sila sang gift sa ilang asawa or sa ila dira yang pinalangga sa kabuhi. Kaya iti syempre ang Valentine's sa nasiling na naton, hindi lang ni siya iya for couple. Pwede man ini siya for family. Ikaw dabi nga bata, gusto mo iya nga i-surprise imo nga parents, pwede gid for Valentine's.
25% ay nagpahayag nga mag-preparar sila sa special nga pagkaon sa sulod lang sang puluyan. Inakon sagad ka. Sagad ka kag nami ka magtimpla. Para habi kay action doral ka bato. 11% ang nagpahayag nga magapadala sila sa ilayang greetings paagi man sa message or text message or hindi gani via online. Pwede man. Iti subong hindi na mahinago man sa aton ang epekto isang teknolohiya. Mga gagmay pa gani mga kabataan sagad pa sa aton kis magkuti-kuti dira sa mga cellphone, magkadto sa mga app store and to download sa mga gusto nila yang hampal. So sige. Ang isa pagid sa mga ginalantaw sa SWS kay ang mga ang mga lalaki kag babayi nga may asawa or kasado nga ginatawag amo ang mas malipayon sa ila yang love life ikumparar sa single kag may live-in partner or live-in pa lamang ang ilang sitwasyon. Ano bala ina nga nag-amuna ang plastada. Nanay lang gid kiduga katol. Ano ning natabo hindi ang kiduga katol gani pasensya gid ha. Okay, sa percentage sa mga may ara sang mas malipayon nga love life nga may mataas ang porsyento amo ang na-mention ko naman kagina ang mga lalaki nga kasado ara sa 64%. Masyado kataas. Ginsundan ini sang mga lalaki nga may live-in partner lamang. Wala pa nakasal, live-in partner pa lang, 53%. Kag ang mga single nga mga lalaki, 22%. Gin-check man sang SWS para naman sa mga sa mga babayi. Uy, mataas sa gihapon ang mga babayi nga kasado. Mataas sa gihapon ang ila porsyento in terms of ginasiling bala mas malipayon ang love life. Tungod ang mga married women ara 63% sa ila ang malipayon. Ginsunda naman sa mga may live-in partner nga 57%. Medyo mataas-taas lang sa jutay man sa mga lalaki ang mga live-in partner. Ang sa mga lalaki nga may live-in partner 53%. So ang sa babayi 57%. Ang mga single naman iya nga mga babayi ara sa 18% ang mas siling nila nga happy kuno ang love life. Okay. Mga pa ano lang naguro sa mga single bala, mga crush abi. Pakilig-kilig lang sa mensahe or nabaton na aming text message or sa messenger. Diba? Amo na siya. Okay. Sa mga lalaki naman, nga nagpahayag nga ang ilang love life mangin or mahimo nga mangin masadya. Ang mataas naman para sa mga may live-in partner. Ay kanami, no kagdugin tag isa-isa diri sa SWS ang mga factor bala. So sige, padayunon ko ha. Ang sa mga lalaki nga gusto nila nga mangin kabay kun tani mas mangin masadya pagid ang ila nga love life. Ang nagapanguna gid ang may live-in partner, which is 46%. Ginsundan isang mga lalaki nga kasal na or married, 33%. Kag ang mga single naman, 18%. Sa bahay naman sa mga babayi,
Ang mga nagasiling ang ilang love life mahimo nga mas mangin malipayon uy mas mataas sa gihapon ang sa mga may live-in partner. Ara sa 42%. Ginsundan ini sang mga kasado na or married na ng mga babae. Ngayara naman niya sa 35%. Kag ang mga single, yara sa 16%. Ginayuhuman, gigi ko na JM. Nakasakitan ko Joke. Yara sa 16%. Okay, sa mga edad naman, mga ano tawag na kung pila abi sa mga edad nga ang ila yang love life is makonsider nga or gina-consider nila nga mas masad siya. 35% sa mga nagaedad ini 18 to 24 years old. 35%. Tapos, ang iya naman niya sang mga nagaedad 25 to 34 years old, 54, nag-54, 54%. Okay, sa liwata suliton ko, para sa mga 18 to 24 years old, ang ila yang pag-range abi or percentage is 35%. Ang sa mga nagaedad naman 25 to 34 years old, ara sa 54%. Ang 35 to 44 years old naman, 58%. Doon mo ning taas-taas. Ay doon mo gining part siguro nga ti kasal, 35 to 44. 51% naman sa bahin sang mga nagaedad 45 to 54 years old. Kag 49% sa mga 55 years old pasaka. Panalagsa ka na lang abi, makakita mo sang mga couple bala nga ang edad para nagalambot sa 55 years old pasaka nga sa gihapon bala kanami. Pag tiba kung na i-check naton from social media, tamo gid makadayaw. Labi na ang mga nanay kag tatay naton nga kanami sa gihapon o ara Japon ang spark sa ila nga paghigugmaanay despite nga pila na ang ila nga edad. So sige, ang inigali panumdum lamang sa nga SWS nga ining November 2020 nga survey wala sang koneksyon sa selebrasyon sang Valentine's Day kagang ila nga kalipay para sa ilaman nga love life sa pihak sang COVID-19. So meaning ginalantaw kay isang ginpatigayon ni November 2020. So do gina foresee pa lang iya sa mga respondents ano bala ang mangin possibilities nga mahimo matabo. That's why nga nag-vary gid ang mga ka-action naton labi na gid sa mga kasado na iya nga syado kataas ang porsyento sa ila nga mas malipayon ang ila nga love life kay syempre nagaupdanay na sila ya. So sige, alas 2:16 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby ka mo para naman sa aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Ay by the way, sa aton nga mga ka-action, pasensya gid ha. Mga duha lang Ayo lang ko sa mga ka-action naton. Kay 1772 mayong hapon pag-greet lang siya sa mga tawo kuno dira sa Sianda Antulanga kag sa may Barangay 4 sa Isabela. Kag sa iya kuno cute gid nga hinablos nga si Samantha Luwel. Luwel Imbang. Thanks gid. Sige, thank you so much man.
So, sa liwat, standby sa akong nga pagbalik para iya sa aton nga horoscope or aton kapalaran for today. Apang antes, dari anay. Sa ito na dira mga kauturan, ang nga nagapanginan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:24 na kita. And this time, tiyo na yan sa pagbasa ba natin sang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sang Pebrero 13, 2021. Adlaw sang Sabado, syempre. Unahon naton para sa mga Aquarius. Enero 20, tubtob Pebrero 18. Hibalua ang mga rason kun nga may aras sang ginatawag aberya kaga himo igilayon sa nga solusyon. Yara sa imo mga kamot ang pagkaayo sa mga bagay-bagay. Samtang Aquarius isa sa imo yang paryente o kun himata ang paano da sa imo subong. Huwag na magpalapit-lapit. Hindi pagbalibari kung may ara man lang padigid nga hatagan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 32, 12, 22, 45, 55. Saffron yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Madiscoveryhan nimo sa karon Pisces ang ginhalinan sang problema. Hindi magkadismaya. Mas maayo magpakabakod pangud inatanan imo malampuwasan. Ay wala kuno sang problema nga wala sang solusyon Pisces. Sa imo Pisces lucky numbers 53, 36, 29, 41 and 50. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Nabatsyagan mo na sa karon ang handom or ang maayo nga matabo sa imo iyang handom. Sa mga Aries, mangin malipayon ang tanan para man sa imo iyang kadalagan. Mangin madinuago ng imo nga love life. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 26, 48, 15, and 51. Pine green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20.
mahilway ka sa karon sa mga kautangan, Taurus. Kung umpisahan na ang mga baleran dira. Kung masarangan ang mga buluhaton dira, mas maayong tempranuhin na obra. Hindi na pagpabwasi pa. Ay kung pwede malang matapos, why not, diba? So, sa mga Taurus, lucky numbers, 43, 37, 59, 22, and 11. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Magpakatawhay da na Gemini. Kung may ara ka mo dira sa issue in terms bala sa mga olobrahon sa sulod sa puloy-an, mas maayong magpakatawhay. Kung gainit ang imong ulo, patawhay dana. At syempre, para naman iyang sa imong hando na imo maangkot. Kunyara lamang ang pagtingwa, kag syempre, dala na dira ang pagpangamot. Sa mga Gemini, lucky numbers, 23, 36, 59, 13, and 32. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang imodra iya nga mga obligasyon. Tumana ina Cancer. Hindi ini ang tion agud iya nga natawag ang term sina. Magbinasulay ka mo. Kung pwede palang gihua ang imodra iya nga obligasyon. Kag kung ang mga upod mo dira nagaisip, babayin na lamang. Kung sa tubtob nga makitaan mo nga masarangan mo, trabahuan na lang para inatanan matapos. Sa mga Cancer, lucky numbers, 53, 46, 29, 15, and 33. Cinnamon brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:29 na kita. Kag sa akon nga pagbalik para naman iya sa dugang pagid naton, mga nabili naton iya nga horoscope of the day. Apang antes, yari anay. Sumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon, aksyon. Okay, welcome back diri sa aton mga ka-action sa aton iya nga Facebook Live sa kay Sir Virgo September mayong hapon, sa kay Sir Howard Lacuesta wala gid kuno ka date. May ara. Wala problema, char. Sa kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, good afternoon man. And happy Valentine's advance dira sa imo. Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Sa kay Teresita Quinto, mayong hapon man. Sa kay Sir Alex Montasa Saliwat, mga single mas malipayon kag successful kesa sa mga may double mix sa partner. Alain na iya, sir. Okay. Sa kay Sir Ramon Batan, mayong hapon. Sa kay Zoraida Lucero, Ma'am Zoraida Lucero, mayong hapon and God bless. Sa kay Sir Christopher Redfield, mayong hapon man. Sa kay Vilma Gargarita, ay pagwit lang sa Gargarita family sa Cabancalan City. Lani Heromiano, mayong hapon, action and watching from Gibyuan Tapaz, Kapis. Greetings.
Greetings ako action. Ha? Oh. Oh. Okay. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, Indayan, good PM lang da. Cute. Ganun yan, kasi nga ako yung address. Thank you, Ma'am. From Celine Holmes, keep safe and God bless. Thank you so much. Sa kay Ma'am Amor Malayang, mayong hapon. Share lang ko sa barangay Hagimit, La Carlota City. Sige. Thank you so much. Sa kay Ma'am Cativer, mayong hapon man. And thank you so much sa inyo yung pagpadala diri sang mensahe. Sa aton mga ka-Energy Fans Club members, mayong hapon man and advance Happy Valentine's sa aton tanan nga mga ka-aksyon nga nagatutok man kag maga-celebrate for tomorrow. Sige, halong kita and God bless us all. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Time, alas 2:34 na kita. This time, para sa pagpadayon man sa aton nga mga nabilin pa nga horoscope aton kapalaran for today. Sugpo na naton para sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Magalibog dira sa karon ang imo nga pensar, Leo, bangod sa mga sitwasyon mga nagakatabo nga imo nagakakitaan. Mas maayo magpakonsulta sa psychic para nga mahibaluan mo kung ano ina or mahatagan man sang solusyon ang imo dira nga mga sitwasyon ang nagapagamo sa karon sa imo nga pensa. Ang manaming pagid, Leo, pamatii kung ano ang mga panugyan sang imo ginikanan. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 26, 59, 15, and 36. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Hindi ka dira magpangakig kung ginapangitaan ka sang imong sweldo. Natural lamang, Virgo, nga pangitaan ka. Ilabi pagid kung may ginabuhi ka nga pamilya. Ang himuon mo kung may ara ka dira sang extra income, abi, pwede nga tipuna ina. Agud nga may ara ka man sang kaugalingon nimo nga pondo. In terms nga kung kinahanglanon mo na, may ara ka iya sang kuhaan. Para sa mga Virgo, lucky numbers at 23, 56, 49, 33, and 11. Satin white is your lucky color.
Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 23 tubtob Oktobre 23. Ang bugos ko nga kalibutan amo ang maghatag sang tanan nimo nga gusto sa imo Libra. Apang ang importante subong kinahanglan tapusa dira ang imo iya nga mga obligasyon sa trabaho. Ay basi may nagkalabilin pa dira kag inagali may deadline. Make sure gid Libra nga inatanan naka plus star antes ka iya nga magpauli man. Sa mga Libra, lucky numbers 43, 56, 39, 12, and 22. Magenta is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Hindi pagpadalmigid. Ang sakit-sakit gid sa buot. Kung ikaw ang gin-reject or gin-reject ang imo iya nga proyekto. Kay may ara pa man sang masunod. Wala kuno sang mangin mas maayo ang resulta. Kung wala ka nakaagi nga gin-reject ang imo nga obra. Siyempre, sa gin-reject, di ba? May ara man ina sila sa nga ginahatag or ginashare pa sa imo nga inputs. Pinakabiga nga bulig pagid sa imo. Agod iya nga sa masunod nimo nga pagpasa sa project, mangin manami kag mas ma-appreciate sang imo dira iya nga mga head or sang imo man nga mga seniors. Ang ra kuno ang ginasiling man gani nga hulat-hulat lang para sa imo ya. Kun para sa imo gid ina. So, siga sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 56, 29, 13, and 31. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Kung naganegosyo ka dira bulak, successful ina ko no, Sagittarius. Kag mas maayo tun-an ang meditation. Agud nga ma-overcome ang stress. Okay, di syempre kung kita abi mga nagaulobra bala. Ura sobrahan kung kaisa sa obra tapos nagaka-apektuhan man ang imo nga pagtulog, dali sinati stress. So ina ang mas maayo to tun-an mo dira meditation. Sa mga Sagittarius lucky numbers 53, 26, 48, 22 and 13. Mint green is your lucky color. Kag sa mga Capricorn, Desyembre 22 tubtob Enero 19. Mangin masadya ang imo dira iya nga pagtrabaho. Maga-reflect ini sa imo man nga mga produkto. Nagasaka man ang income, rason nga malipayon ka Capricorn. O kabay lang nga magpadayon ina. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 56, 48, 21, and 13. Paper white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton iya nga horoscope, aton kapalaran for today. Mga ka-action naton nga nagaabang-abang. Basi pa lang kuno. Okay, action names sa imo dira danay. Ang Dr. Alfred. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. 44 na kita. Okay, kag pabalik na rin sa aton programa, This is My Life. Sa subong bala action nams, kay ti na timing siya sa ang Valentine's Day na timing sa sa Sunday. So subong, yawan po ko ni pamensar. Yawan po ko pamensar kung ano bala ang aton nga pwede nga mahimo para iya sa aton nga mga ka-aksyon. So subong, open si Indayan para magbaton sang inyo yang mga message. Familiar ka mo mga love quotes? Hindi ka na mag-send action JM ha. Gusto ko ang mga hiligay nun nga mga quotes abi. Kita mo ang quotes ko dapat hiligay nun, di ba? But for sure, abalaan nyo na. Okay. Sa mga ka-aksyon naton, hulat-hulat ako sa inyo yung mga isend diri nga love quotes in hiligay nun. Ano bala ang matabo? Kung may ara ka mo diri sang isend nga love quotes, syempre si Indayan man ang marate kung mabasahan ko ang imo yang love quotes kag manamian ako sina, may ara ako sang ihatag nga load. Gamay lang ning share sa aton mga ka-aksyon para sa manami nga love quotes in hiligay nun. Ang sa first nga manamian ko, hatagan ko or syempre pa send ka diri sang imo yang number kay padalaan ta ka sang load nga 100 pesos. 100 pesos. Para naman sa ikaduha, 50 pesos nga load. Okay, kag sa ikatatlo is available pa rin 25 pesos nga load action JM familiar. Ano ka na? May ara pa no? 25 pesos nga load. O, diba? May ara ka na sa 25 pesos nga load. So, kung naga-monitor ka dira subong, go na sa padala sang imo iya nga love quotes in hiligay nun. Kay si Indayan amo ang magapili. Kag kun may mapilian ako gani, amo na siya ang i-share ko, ipabati ko sa inyo. Kag hulat-hulat ka na dayon
sang imo iya nga load. Kag syempre sa imo nga pag-send diri ang dala na dira ang imo nga pangalan ha kay para ma-make sure nga ikaw gid mismo ang maakon iya nga mapadalaan sang load. Kag ang imo naman sa mga ka-action naman naton iya nga nagalantaw sa amon iya nga Facebook Live, pwede man kamo nga magka-participate. Ang himuon nyo lang, pag send ninyo sa inyo yung love quotes in Hiligaynon, pwede nga i-attach dira ninyo ang inyong number, cellphone number ninyo, dala na dira ang inyo nga pangalan kag kung tagadiin ka mo. So, sige, si Indayan, magahulat-hulat lang sang inyo yung nga ipadala man diri nga love quotes. But, sa aton nga text hotline, ang amon text hotline, 0963-7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Sa amon naman mga ka-aksyon nga naga-monitor ya via Facebook Live, ang amon nga Facebook page, Aksyon Radyo Bacolod. So, dira magahulat-hulat si Indayan sang inyo nga ipadala nga mga love quotes kay para kung makapili na si Indayan, it's either 100 pesos nga load, 50 pesos nga load, or 25 pesos nga load ang iga-share ko da sa imo. Para na nagamay lang na nga pa sa inyo ni Indayan. Kay para sa inyo man buwas. Basi may plano ka mo dira mag-date, tapos wala ka mo gali available nga load, dugang pa na, usik pa na sa imo yang ginatipid-tipid dira para sa imo man nga Valentine's or Valentine's Day. Langgit kayo prepara ko danay ang cellphone ko ho kay para panigana panigana sang inyo nga mga mensahe. Okay, ang nasiling ko ha, Ilonggo. May nag-send diri sa akon English. Gusto ko ya Ilonggo. Okay, Ilonggo sir ha, 1605. Ilonggo ha ang imo iya nga love quotes. Kaya ipabati ta ina sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor subong nga hapon. Actionams, paano ni gani magpang-delete sang iban nga mga doon na ako kabaluaw. Okay, hindi ko na siya mahibaluan kung diin ako diri maagi para ma-delete ang mga previous nga mga messages, actionams. Liyog lang ko actionams. Thank you so much. May Valentine's gift kagid sa akon karon. Char. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Oy, hingagaw sa aton mga ka-aksyon. Kay lapit na lang ako nga lapit na lang ko nga mag bye-bye. By the way, mayong hapon sa kay Ma'am Cativer, ginatamyaw niya ang sa mga taga-barangay Araal, Family Virey, Nora Maricris, Dino Siridon. Thank you so much. Sa kay Sir Ernesto Pacheco Jr., nga naga-monitor man sa subong iya nga hapon. And thank you so much, Gia. Okay, may ara na action nouns. Doon na budlayan kagid action nouns. Video na. Sige continue lang sa pagpadala sa liwat sa aton mga ka-aksyon. Ang amon text hotline 0963-7570874. Ang inyong ipadala nga message in Hiligaynon ha. Hindi magbaton si Indayan sang English, okay? Sa inyo nga love codes. O diba, ang ako niya ginapangayo, explain ko sa inyo in English. But then, ang ginapangayo ko, Ilonggo. Hiligaynon nga, inyo iya nga love codes. Ano man, wala dibi si Action Boy mo, mangayo ko tani sa iya, kung paano ihambal ang term gali nga love codes in Hiligaynon. Hindi lang magtawag, message lang Kay budlay na karon ko magtawag ang iba niya. Or may nagpag-greet lang si 7419
Hi Mama. Sige, mayong hapon na Nanay Milet ng John Sipil from Minmin Espiritu. Sige, thank you so much. Okay. Medyo mahina ang ilang kalaban. Wala pa sa may nag-send. Hindi nila gusto guro sa 100 pesos nga load ay. And 50 pesos nga load. And syempre, 25 pesos. Action JM, check that be. Wale, may nag-send. Hindi sila guro gusto. Wala sila gana. Kay Sir Eddie Laos, mayong hapon, nga naga-monitor dira. Upod niya si Nanay Isabel sa Cane Town, Victoria City. Alas 2:53 na kita. Kung wala karon may magpadala, okay lang Okay. Are, cactus ka ba? Ay, Tagalog man eh. Sige na lang ta na lang batunon, ta na lang ang iyang quotes diri. Cactus ka ba? Bakit? Kasi handa akong masaktan, mayakap lang kita. Nakilig ka, JM. Alin ina kay 1262. Thank you so much, Ged. Okay. Ari, may isa pa nga. Ay, utod ang iyang message din niyang unasin ni Man. Are, sa kay 8532, ang pagpalangga parehos sang libro. Pag nasuguran mo basahon, kag ini manami imo sigihon, tubtob sa matapos. Kay Miss Gisane Melendres. Sige ma'am, thank you so much gidira sa imo. 8532. Ma'am Gisane Melendres. Hali naman niya kay 3281. Kapabalugid ba? Sa sulod sang 34 anyos, wala ako sang eksperyensya sa patag sang paghigugma. Wala ako kaagi hatag sang bulak, tsokolate o kun ano paman. Hindi ko mabatsyagan ang ginay utod iya nga mensahe. Hindi ako mabatsyagan ang ginatawag nga paghigugma. Sige lang sir, ang love of your family or nga nag-sir na ko ni dayon man. Wala mo kabalo kung babae ni siya or lalaki. But anyway, sa imo 3281 na-gets ko na ang imo nga love quotes. Sa kay 3722, ang gugma simbolo sa heart nga pula. Ini nagapakilala nga nagahigugma. Aba. Sagad. Sa kay Ma'am Chris Tia, kung may bagay man nga gusto ko ipabugal subong, hindi ang manggad ko, kundi ang pagpalangga ko sa imo. Wow! Thank you so much, Ma'am Christia. By the way, Ma'am Christia, pwede, ayo lang ko i-send ang imo nga number kag kung tagadiin ka. Kay Ma'am Inday Ani, mayong hapon, natamyaw ko lang family Barona kag Sena Rosa sang barangay Villa Lourdes. Ay, nagbarangay na ko sa Villa Lourdes. Purok ni sagali, no? Villa Lourdes sa barangay Pahanukoy. Thank you so much. Sige. Bantayilan na karon, isend ko sa imo kung sino ka nga nagdaog. May mabaton ka dira nga load. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Para anay sa aton nga, or off din ninyo ako para sa aton nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang.
batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, para sa aton nga, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kulawos na si Inday Ann sa oras. Kag ang mga ka-action naton ho, nagpadala pagid sing ila yang mga love quotes. So, pasensya gid ha. May ara na si Inday Ann nga napilian. Okay, kagina naga-loading lang. Or basahon ko lang ni kay Ma'am Annabel Garcia. Kay diriyagin paagi sa may aton nga Facebook Live. Kung ikaw nagahigugma, tuod-tuura, halin sa ulo, pakadto sa dapa-dapa. Kung maribalaso, imo na ina problema. Okay, para dani sa aton nga Bible verse for today. Gikan sa John 1, chapter 4, verse 19. We love because He first loved us. Sa ngalan, sang regular nga anchor woman na Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Madamo gid nga salamat and advance Happy Valentine's sa aton mga ka-action. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon